Ginanunso ni President Ferdinand Marcos Jr. nga magapatigayon sang unang rocket launch test ang Pilipinas sa Cagayan sa masunod nga tuig. Himuon ni kaupo ng isa ka South Korean Aerospace Company. Sunod sa presidente sa Yesona, kabahin ini sang tikang sang gobyerno agud mapauswag ang industriya sang space technology sa pungsod. Sunod sa presidente, ang Cagayan may maayong lokasyon agud manginunang spaceport sa Pilipinas o kun himuon nga sentro sang paglunsar sa mga rocket. Dugang paniya may dako nga potensyal ang probinsya nga mangin sentro man sa mga industriya nga may kaangtanan sa space. Cagayan is both geographically and economically primed to serve as our gateway to space and host the country's first spaceport. A sounding rocket launch test is slated for next year. Yes, we are going to launch a rocket into space. This we will do in partnership with a South Korean aerospace company.